sa tuwanan, sang wala pa ako buo. Permi kita ako nakakusmo. Kunang tabaga nagahinumot di sa lamesa kundi sa mga hasil. Ang pakete sang noodles kaulog ko tungnaon sang pito kamay ululuto. Nagtsabaw pa ang pinakamanghod sapnot magtimo si nanay nagpahumahod. Baldes ang puto ako na ginalibog. Antes mo eskwela para may panghamot sa electric fan nga panghuyot di man kaambit kay yara ko sa likod. Sa sekundarya ako ang nalunod di sa tubig pang dalumpa sa loob. Ang ako nilod wala nagpakabakod. Mauntag na ako reklamo kagsangkot. Ang dingding namo nagkatagubo. Si tatay kapautwa sa kalisod. Panganod na gupod sa iya hibubunot. Hibidyo day balik sa pagkapasko. Karot ko ang kapugong sa paglupok sang korazon nga nakapinaltok. Kaso po naghagad sang nakabot pagsilak ni adlaw maya likod ko. Hindi nagpakarap sa akon nga kusog. Magraduar ako sa kabuhi nga daog. Dapat magpadayon hindi magpaanoy sa pahug o bakulod mangin balihod. Antud sang pag-uswag amon masimhot. Pagtuo kag paghimakas ang kasulhayan maangka git kag masuyop. Supong amat anay kami sa to. Maapukan ko pas sa kunang kibot kahamtangan
sa pagtampo kag magpinto maras mas